Bible sharing siningaga kada ang Ginoo sa iyang kaayo nga kita gipreserbar niya sa atong ulang kabuhi nga nakadangat kita siningayon sa pagtuo naman sa iyang pulong na magahatag sa atong sing kapuging impact sa atong kabuhi at sa kita nagakabuhi sa kalibutan nga magagiya sa aton kung paano kita makadangat sa ginang pumisa sa Ginoo sa aton kabuhi mo nagkatapusan na siya gid kapadayon sa iya pagigugma sa aton. So sa liwat mayong aga, so ang aton karong nga verse makita sa sinulatan sa Colosas kapitulo 4 bersikulo 2. Atong pagabasahon dire ang atong talakayan siningaga Colosas 4 bersikulo 2 siling dire, padayon kamo sing malig-on sa pangamuyo nga nagabantay sa sining nga may pagpasalamat. So amo na ang atong pagtunaan siningaga ang atong himayon kag atong siran siningaga nga samtang kita pamalandong kag dayaw sa Ginoo sa siningaga. So before kita start sa aton morning prayer, pray ako dire imbitaran nato ng balang nga espiritu nga tagaan kita sa kaalam kag ihibalo kag dugang sa aton nga maglig-on kita sa pag-alagad sa iya. So magapray kita nagumao na mong gamay sa siningaga. Dako nga mong kalipay kung pasalamat sa imo sa diin ikaw nagtipik sa among kabuhi nga nakabugtaw kami sining matahom nga aga sa tuon sa imong pulong kabay Ginoo giyahan mo kami sa among tagsa kung pangunahuna giyahay kami Ginoo sa among ibalo nga mahangpan namon ni isibo ang among talakayan siningaga. Baka mo ang tagsa ka modulator siningaga binigay ang amon mga apyan nga nagapamati siningaga nga makabati kumarabutan sining signal kabay Ginoo ikaw gyud magabless sa ila. Salamat sa imong Ginoo kaayo sa amon especially nga among mga tagsa ka mga ginahimo kabay Ginoo ikaw gyud magabless ang among mga pamilya panimalay baka malaw mo Ginoo siningaga among ginasugyan kag ginapasalamatan ni sa imo tanan kini kami nagkasabo-sabo sa imo Ginoo pagawada kami sa among kalapasan sa ngalan ni Hesus ang among gawas. Amen. So atong verse makita sa atong nga kayan makita sa Colosas kapitulo 4 bersikulo 2. So mag-apply ako na isang kanta. Wala din ako ka-prepare. Sige lang. Prepare lang niya ang kanta. So mamatita sa ano.
kaliwat may aga. Ang akong verse katong nga ang atong nga talakayan siniaga makita sa Kolosas 4 versikulo 2. Nga siling padayon kamo sing malig-on sa pagpangamuyo nga nagabantay sini nga may pagpasalamat. So isa ini ka ang tawag nga sulat ni Pablo diri no magawi kita nga magpinangamuyoon. So bilang kita tumulo bilang kita Kristiyano nga nagkabalo na, so kinahanglan naton ini no. Dako ini nga mga pribilehiyo nga kun ang isa ka tumulo kinahanglan isang tawag nga pangamuyo. So why gid hindi mo ma-appreciate ang kung kita kita lang Kristiyano nga masiling why kita yasang mga pangamuyo nga ginahimo. Importante ni sa aton kaya mo ini ang aton nga communication sa aton Ginoo no. Isa ini sa aton nga pagkikistorya sa Ginoo, hindi lang sa pulong sa Biblia kundi ang magpangamuyo kita. So isa na asang cellphone bala no, makaistorya kita sa Ginoo pagi sa aton mga pangamuyo. So may sa Bible ari diri ang mga alagad sa Ginoo nga mapangamuyoon. So sabi na gid si ang tao sa Bible na mo si Ginoong Hesus. So mga pinangamuyoon ini siya no. Dapat naton sundon ang iyang nga ugali nga magpinangamuyo kita no. Kaya ang pangamuyo isa ka hinganiban batok sa mga malain nga mga elemento sa tao no. Kay kung ikaw magpangamuyo, so direktay na sa aton panawag sa aton Ginoo. Kay siya gid magabulig sa aton sa aton nga aton ginapangamuyo siya. So siya gid makasabat sa aton. Kay direktay na sa Dios nga Amay kung kita lamang magpakigangot sa iya. So sa aton nga nga hindi ko pa andito na pag-ubuso ng aton nga mga ko sa inyo ang ini nga dinalan nga base may ari kamo diri nga iyo mga punto sa sini nga aga nga luyag ko nga isira to ni tanan nga mga modulator agud mang panato ni tanan sing Cebu kung paano kita deliver sini nga teksto para ang tanan maka-share, ang tanan may makaambit man sini nga verse nga ito nga tunan sini nga aga. So at kung tion sinyo kung sino gusto may share sini nga aga o ari lang ko de kaga ako ni na nga kumudahaw ng inyo mga share sini nga aga. So at ako siyang tion, so ari lang ko de kung sunod yung mag-share. Breaker control wide lang wide radio mayong aga sa imo control no pagsin tabi ko ari nga gale radio ako nagadaya ko kapasalamat sa Ginoo tungod sa ang grasya sang kabuhi sa akon bukos nga panimalay no. So kabaylang ang ini nga mga dinalan ini nagapahanumdum sa aton kung ano gid ang ginatawag nga pagpangamuyo no. Kay ang pagpangamuyo o kung prayer lain man sa faith no. Ang faith iya pagtuo, ang pangamuyo iya is prayer no. So inang tinagabala nga answers prayer gid sapat gid ang ginatawag nga pangamuyo no. So kung kaisa ining pagpangamuyo manami para sa akon iya may acronym iyang akon nga pagpangamuyo no. Acronym bala nga daw ginabasihan gid no base sa pagtuo ko sa una sa mga seminar paano ka giguno magtastar sa imo pagnamuyo labi lang sa inang prayer life pala
nga gapangamuyo o nga isahano no. So i-share ko lang ini, depende niya sa inyo. Sa nagapalamati kung sang ayon man kamo sini no. Kaya di mo na ako natunan mo. So ang epektibo ko no nga pangamuyo ang may acronym nga ACTS no. ACTS. E stand for adoration, C stand for contrition, T stand for thanksgiving, kag S stand for supplication, no? So, adoration, no? So, pagdayaw lang gid idi tanan-tanan, no? Dayawon naton gid ang Ginoo, kasi bala ikaw ang labing balaan, ikaw ang makagagahom, ikaw ang nagpuga, ikaw naghatag sang akon nga kabuhi, ikaw ang hari sang mga hari, you are the Lords of Lords, no? So adoration ina, no? Contrition, no? So tulupang do naton atong kaugalingon. Ginoo, patawara ako, nakasala ako, nakahimo ako sang sayop, nasakit ko ang balatyagon sang akon isig kapariyo. Naglain ang akon buot, so ginabalik ko ini. So kung baga daw kuhan ka pala, nagatuay ka sang imo mga kakulangan, imo mga sala, no? Nagatuay ka. Thanksgiving, no? Salamat o Ginoo sa mga grasya, salamat sa pagpakamaayo mo sa akon, salamat sa mga pulong nga ako nabatian nga nakagiya sa akon. Salamat sa mga grasya nga wala ako pamabaton. Salamat sa ulan, salamat sa maayo nga timpo, salamat sa maayo nga mga tao nga nagabulig sa akon. Salamat sa akon mga katupad, may maayo sa balatyagon, no? Pagpasalamat. So ulihi pa ang supplication. Lord, kinapangayo ko gid sa imo nga kabay, ining amon nga mga buluhaton sa kadaaga diri sa 144125 ini magapadayon. Lord, gaday nga ang imong paghigugma kag paghidait magaluntad gid sa amon tunga sa pagsharing nga ang amon nga mga paghinunanon nga pagdayaw sa imo ini nakintro sa imo paghigugma kag ang imo paghigugma kag paghidait amugid ang sentro sang amon talakayan, no? Tanan nga pagpangayo, no? So kay ko kaisa may ara kung kaisa nga golpeada lang mga muyo lang siya. Lord, padali kami grasya, padali kami kinahanglanon, wala pa gani niya malaya ang Ginoo, wala pa gani siya makapangayo patawad sa Ginoo, wala pa gani niya mapasalamati ang Ginoo sang tanan nga mga grasya nga ginhatag, nagdirekta siya sa ginatawag nga pagpangayo o supplication, no? So kay ining pagpangamuyo amo ini ang communication sa Ginoo, no? Pero sini ako ga-coordinate ako sa direct sa inyo, direct sa control. Paagi sa signal kung nagapangamuyo ako, paagi sa akon nga pagpangamuyo tungod kay may pagtuogid ako sa Ginoo, no? So amo lang na siguro akon mapaambit, no? Ang epektibo nga pagpangamuyo dapat may sistema, no? Para nga mangin matalunsay ang aton mga buluhaton, no? Kung baga may guidelines, may acronym, no? So mala na aguro ako mapaambit, no? Mayong aga sa tanang kabay nga ang Ginoo magpakamaayo gid sa aton nga ining aton buluhaton ini magapadayon tubtob sa katubtuban. Sa isa ka punto nga ang gugma sang Ginoo amo ang nagapatuga sa aton tagsa-tagsa. Mayong agastanan. Mayong buhat sa inyo no, mayong aga. Salamat sa imo nga share sining aga. So may acronym gali ang imo nga pangamo ang ang sakto na amo na sa una pagdayaw sa Ginoo, kumpisyon ito at ang atong tagsa mga ginahimo kung ano man ang atong ginimo hindi pa ito ba ang Ginoo ito at sa ina kaya ang Ginoo na yan magasabat sa atong mga pangamuyo kay siya ginaiga pamati, no? Mga tuktok pamati
No, ang ginuga ko na niya, nagkabati na niya. Para na sa Mateo 7:7 lang, kita ko daw. Lipat na niya, kung nasa mo na mo, o pamayo, balong ko. Sabi ka doa ako, tapusan na nga, kanya mo ang kisyo naman ng kuwan, mo ng pagkasalamat sa Ginoo, no? Nga ang imo nga mga request sa iya, o sabat niya. So, mo na ang sino ni lagi ito tinaw ang acronym niya ACTS, no. So muna na dapat sa mga tumulo amo na aton dapat nga imuon, no, kay wala pulo sa aton pag-alagad sa Ginoo kung wala hindi kita pinumuyon kay isa ini ka kuan naton sa Ginoo aton niya kuan mo ng communication tani sa Ginoo nga wala siya wala diya sa tawag nga no siya wala ka diya load niya sige hapon niya always na yang imo ya communication sa Ginoo amo na lang aton niya pagi nga maka-istorya sa Ginoo kay hindi man maka-istorya saya makita siya amo na panawag kita siya no kay siya na yung masabat sa aton so in more station mag-share niya aga open lang ang control Good morning, Control. na yung sigod Roger, good morning gid sa tanan-tanan no nga naga monitor na no sa sininga frekwensiya no sa tanan-tanan naga tamyaw kita sa ang isa ka maayong aga no isa naman ka matahom nga adlaw kagahon nga nagabot sa aton kabuhi no sa diin nakabugtaw naman kita no nga libre naman yato naman ginaangko ng grasya sa Ginoo ang bagong nga kabuhi no bagong kusog so salamat sa Ginoo so dire no naghambal nga padayon kamo sa pagpangamuyo na may pagpasalamat kag magbantay kamo sa pagpangamuyo no dire bala ang Ginoo nagatudlo sa aton kinanglan gali magpadayon kita sa pagpangamuyo nagapasalamat no so buot silingon nga kung magpangamuyo kita ara ang pagpasalamat yet no hindi lang sa mga maayo nga mga butang kundi sa mga malain man nga mga lang nagakalatapo man sa aton no so kay dire nagatudlo nga kinanglan mapinangamuyoon kita kaya ang pagpangamuyo no tama to ang ambal ni Sir Tinotino amo ini no ang aton nya komunikasyon sa Ginoo no sa subong ang komunikasyon no tama nakapos sa tawanon nga komunikasyon bangod sang mga gadget no cellphone no maka-text ka lang makatawag ka automatic no in a seconds lang malapot mo ang imo gusto nga labuton no ang imo nga istoryahon pero ang aton komunikasyon sa Ginoo amo ang pagpangamuyo no kay kung nagapangamuyo kita daw pareho lang nga naga-text kita sa Ginoo kung nagatawag kita sa cellphone pero ining aton pagpangamuyo no gambal dire nga magbantay kamo sa pagpangamuyo kay kisabla may time siguro kita halos naka-experience lang kita sa tanan nung once nagapangamuyo kita bala no gulpi lang may naga flash mo nga paminsaron no may nagasulod si mo paminsaron no di na pamaagi mo na sang yawa no ngay nabalangga pangamuyo ka gulpi lang may lain yung nagsulod sa paminsaron mo no isa ka distract ka ano man sundo lain na imo mambal kisa kiti may nagasulod si mo paminsaron no ti amo na nga kinanglan tama na nga kinanglan magpangamuyo kita no una dayawon tang Ginoo ito at ang aton nga mga sala mga itapatawad sa Ginoo nabalang nga limpyuhan ang aton nga dagi pusoon di panguna-una amo gina number 1 amo gina nga aton ni pangamuyo sa Ginoo no at least kita magpadayon sa pagpangamuyo kinanglan mga itapatawad sa aton nga mga kasaypanan mga sayot ta nga limpyuhan nga aton nga
pauna-una kag lagi pusoon. No, para mangin putli, no, ang aton yung pagpangamuyo, malimpyo ang aton pangamuyo. O sa sina nga paagi, hindi na kita matublag, no, sang kaaway. Kag ang kikinanglan sa pagpangamuyo naton, may upod niya pagtuo. Kay kung kita nagapangamuyo, nga inang wala kita nagatuo, useless man na. No, kinanglan may pagtuo ang pagpangamuyo ta. Upod yun na yung pangamuyo ag pagtuo. Kay kung ikaw nagapangamuyo, yung may pagtuo gid. Kay kung ang pangamuyo nga wala sang pagtuo, hindi mahatag o hindi matabo ang imo ginapangayo. Kay ti wala ka gatuo, gapangamuyo ka lang, kumbaga si imo lang nababa, no? Pag si imo paminsaron. Pero kung may pagtuo ang imo nga pagpangamuyo, bisan ano pa, no? Bisan ano pang pangayoon ta, no? Sa ngalan sa aton nga Ginoo, ang tanan ihatag yagid na. So amo na ang katahom, no? Kay kinanglan kita ng mga tumuloon ni Kristo, mangin mapinangamuyon, no? Padayon kita sa pagpangamuyo. Kay amo ini, no, ang aton armas man, no, sa aton nya kaaway ang pangamuyo ag pagtuo, no. Kay kun ang tawo bilang mapinangamuyon, no, dira bala naton makita nga nagabakod pagid ang iya nga pagtuo. Kay bangod niya ang pangamuyo nagapabakod dinhi sa aton, kay nga permi kita naga-communicate sa Ginoo. So amo ini kay importante ang pangamuyo, no. Kay bisan pa man ni ang aton Ginoong Dios, no, si Ginoong Jesucristo, no, nagapangamuyo, no, nagakadto siya sa bukid yung magpangamuyo, no. Kinanglan magpangamuyo kita gali, no, sa sikreto nga lugar. O ambal man nanda sa Biblia na kung magpangamuyo kamo, hindi kamo magpakita-kita sa tao. No, kinanglan magpangamuyo gali kita, sulod kita sa atong kwarto o inang lugar bilang nga kita lang, wala sang may makakita. So amoy inagali, kinanglan magpangamuyo kita sa aton, no, sa aton nga tago nga lugar ng sekreto lang, o hindi natin magpakita-kita dyan nga pangamuyo kita, no. Magtindog-tindog gabi kita sa dalan, dagag magduko o magpangamuyo, so hindi gila inayag, hindi gila inagusto sa Ginoo. Kinanglan gali magpangamuyo kita ya sa sekreto nga lugar, no. Kay dira naton may istorya ang Ginoo, no. Dira naton dira kita maka-communicate sa mayo sa Ginoo. So control, amo lang siguro nang ako niya ma-share. So mayong aga sa tanan-tanan kag kabay nga ang Ginoo magabadayon sa pagpakamayo sa aton tanan. So, salamat sa imo ni Gubernay sa imo nga share sa nga aga. So, ato nagapakita nga ang ating pangamuyo dapat natin tuhan sa gidya nga ating pangamuyo at ang pangabay sa Ginoo, sabton sa Ginoo. Muna may pagtuo nga pagpangamuyo. So, amo gina ang matabo sa sini kung wala kita sa kung di kita mapinangamuyoon. So, daw ka luya sa aton bala do igado ang aton kwan espirituanon nga kabuhi kung wala kita sang komunikasyon sa aton nga Ginoo, no? So kinanano na ginaton ang mga bagay nga ining mga pagmamuyon kita kay di mo lang nga aton nga yabi amo nga aton nga maka-komunikar kita sa buhi ng Diyos. So, sakto na nga hindi kita magpangamuyo sa mga daw panbla. Nara kinanabutan na sa Bible nga hindi kita magpangamuyo sa sulit-sulit. Kaya nakakakigin ang Ginoo. Yan ka mga muyo mo. Naman lang din doon ang Ginoo nung isa nagtutulog na sa iyang apostolos nga magpangamuyo sa mga Muslim. Una amay namon ang nabla ang prayers o ang pangamuyo nabla ni isang amay ang Hesus, no, amay namon nga sa mga langit amo na nga pangamuyo yang nga ginabaton sa Ginoo, no? Hindi nga sining ara kapag kita ambal ng bal ni bugnay kapag kita daw mga kanay kita sa mga nobla mga eskriba ka mga parisiyo na sila kapag kita
Kung mamuyo kita ya, sandi ka lang niya sa tago lang mo. Ginoo, ara gilagyapan ka, pansi mo, kapamati, kag nagasabat sa mo mga pangamuyo. Balaan sa Ginoo, kung huwag ka paya ka luhod, huwag ka paya ka piyong sa mata mo, balaan na sa Ginoo ka nung tuyo-tuyo mo. Kaya mo ila ang imong relasyon sa Ginoo, ang balaan sa Ginoo, kung ano ikaw kasinsiro sa iya, magpanawag ka sa iya, magpanakto ka sa iya. Muna ang gahom sa pangamuyo. So, hindi mo station nga mag-share siya aga. Ari lang ko di. Control. Go ahead mo, bro. Nangagang sita. May nga sa ima control, may nga masatanan nga nagapamati kaya nagamonitor sa sining frequency. Dalayaw gilang Diyos sa sining aga nga liwatgin. Hataga na makita sang Diyos ang oportunidad nga makatuon sa iyang pulong. So, isa ka manami naman nga talakayan siningaga nga ginkuha sa Book of Colosas, Kapitulo 4, versikulo 2. Magpangamuyo kamo permi nga may pagpasalamat. Kag samtang nagapangamuyo kamo, bantayin ninyo ang inyo una-una. Isa naman ka pag-encourage ni Apostle Paul sa mga taga-Colosas kag sa katawhan sa bugos nga kalibutan nga dapat gali masami kita nga magpangamuyo, masami kita mag-communicate sa Ginoo kag sa atag sa pangamuyo naton dapat magpasalamat gid kita. Ang mga blessing nga nagaabot sa imo kag sa wala pa nagaabot sa imo, so pasalamatan mo ng Dios. So kanami man to gani sa gin-share ni Brother Tino ang acronym nga ACTS, ang adoration, confession, thanksgiving, kag supplication. So pwede ko man diri isugbon ang ASK. Accept the Lord, and S, seek the Lord, kag knock the Lord. So kung may pangayoon kita sa Ginoo, situit nga na-accept na si Jesus. Dapat ginbaton ta na si Jesus. Kag kun kita nga nakabaton na kay Jesus, pangitaon tang Dios. Magkalipay kita dira sa Ginoo kay diri sa Psalms chapter 37 verse 4, pangita ang magkalipay kamo sa Dios. Kay hatag sa Dios ang inyo ginahandom. Diri sa Mateo 7, diri, di ba, diri magapanuktok kamo kay pagabuksan, magpangayo kay paghahatagan, magpangita kamo kay kamo makakaplag. So ang Dios amo gali, ang gusto matabos ang Dios, masami kita gali magpanawag sa iya, masami kita gali magpanuktok sa iya, kag pangitaon tagad gali ang Dios. Kay konfirme kita nagapanawag sa Dios, ang Dios nagakalipay gali sina. Kay although ang Dios nakahibalo sa aton nga mga kinahanglanon, sa aton nga mga tinutuyo sa iya, apang gusto gid sang Dios nga kita mismo ang magpalapit sa iya kag mag-istorya, magpangayo sa iya. Hindi na siling galing nga hambalon mo tang abyan mo nga sakupa ko da, kung magsimba ka sakupa ko. O hindi pwede nga diagi mo pa sa ibang nga tao ang imo nga tinutuyo sa Dios. Makapangamuyo ka direct sa Ginoo. Kag sa imo gali nga pagpangamuyo, dapat upod ang imo nga pagtuo. Kag diri sa Marcos 11:24, kung ikaw gali may handom kag may pangayoon ka sa Dios, dapat paagi sa imo pangamuyo. Kag sa imo pangamuyo, dapat upod ang pagtuo. Kag i-claim mo gali nga nabaton na nimo kag mabaton gid nimo. Pamo ini galing sekreto sa pagpangamuyo.
dapat upod ang pagtuo kag i-claim gid nimo nga maangkon mo gid. So kabay pa nga kita masami kita magpangamuyo, masami kita magdayaw, magpasalamat during sa prayer time naton. Always na gid ya i-acknowledge ang Dios. Always na gid ya nga dayawon ng Dios. Always na gid nga pasalamatan ng Dios. Kay diri sa book of Philippians chapter 4 verse 9, diri ginhambal magani sa gihapon, diri ginhambal hindi ka mo palibog sa bisan ano, kundi pangayuha sa Dios ang inyo kinahanglan paagi sa pagpangamuyo nga may pagpasalamat. So ginmensyon naman liwat diri pangamuyo nga may pagpasalamat. So kabay pa nga amo man kita sina nga magpangamuyo kita nga masami mapasinalamaton kita sa Dios. Sa pagbugtaw ta dako na ila nga blessing nga liwat na kabugtaw kita. So pasalamatan tang Dios. Sa pagtulog magpangayo naman kita sa proteksyon sa Dios. Kay bilog nga gabi wa ita kabalo sa magkalatabo sina ayan makabugtaw pa kita. So pangamuyo isa ka importante nga bagay sa isa ka tumuluo. Kaya mo ining pamaagi nga makaistorya kita sa Dios, makapalapit kita sa Dios, kag matuad ta sa Dios ang aton nga mga problema, ang aton nga mga kasaypanan, kalapasan nga nahimo, kag pangayuan tagit sa pagpatawad. So kanami sa acronyms nga ginano man ni Brother Tino ang ACTS, kag pwede naton isugbon ang ASK. ASK, accept the Lord, seek the Lord, and knock the Lord. So wala na ma-share ko kontrol sining aga, dalayawon kitang Diyos, kag pakamayuhon kita sa Ginoo. Good morning. Kalimot, salamat sa imo bro mangga amo gani sige mo na share na gano sa matao nga pagpasanag kung paano kita nga mapinangamuyon kag mapasinalamaton sa Ginoo. So dapat nato din na ibutan tagid sa atong panguna-una sa atong tagipusoon na isa ini ka importante para sa aton nga mga tumulong nga magpinangamuyon kita kay amulan ning aton nga kalipay san gani nga aton nga ginahimo ni kuan nimo ginbaagi diri sa pangamuyo hindi wala nga nadayon na ini nadayon ang aton nga mga ban madamo na kita kung mga wabdanan diri amo na gin pangamuyo ta ini sa Ginoo sa gisabat ni sa Ginoo kay Ginoo ano gani nga way na siya ga kuan way na siya ga pabungol way na siya ga balibad kung ano ato kung basta nabala na sa Ginoo kunugot ang ato pangamuyo siya so yat agi kita way na siya ga balibad o way na siya ga dili sa aton basta ang mo pangamuyo ano ut bala sa iya may kinahanglan kagit na so at sa Ginoo sa aton sa muna aton yang aton armas aton yang komunikasyon sa Ginoo pangamuyo lang kita sa ako niya nga kwanti damo kang kuya nga may mga pangamuyo kang kuya nga time na sa sa Ginoo bisan ganit sa pagkaon mo o mga muyo ka sa pagbukta mo mga muyo ka so damo kami ang pangamuyo kung sa amon lang nga kwan damo kuya pangamuyo sa amon nga kabuhi. So, dapat natin nga mapinangamuyo kita nga bilang kita mga tumulong ni Kristo. So, ini mo station, siningaga, hari pa kundi. Ron, So, naar may nga gasi mga. kanami naman sini nga verse no. Pagpangamuyo nga may pagpasalamat. So, nami kit kung pangamuyo ta sa atong Ginoo. Ano pala malinong ay makakonsentrate kita sina istorya sa atong nga Ginoo pero kung ara ka sa lugar nga magahod
ma-distracted ka kung magahod ang lugar nga mga muyo ka. Sumayo gito nga may lugar nga linong nga mga muyo ka. Kay ang Ginoo bisan diin man lang na aragit siya nagabantay sa aton. So kita nga tawo mangumuyo gid kita nga hugot kag sincero gid bala nga istoryahon ta ang Ginoo sa aton nga pusoon. May pagsalig ano man ang imong ginapagmuyuan amo na bala na kay ang aton nga Ginoo kung may pangayota ihatag kita niya sa aton, pero kung hindi niya pag-ihatag apot si ganon hindi pa dapat si imo. So muna nga mga muyo gid kita nang directly gid si Ginoo. Hindi ta mga muyo nga damo ano-ano pa nga panakot nga pagpangamuyo nga direct si Ginoo kay mapamatian gid na si Ginoo. So mula na guro control lang akon nga madugang no kay nanabian ko sini nga verse kay about ni sa aton nga pagpangamuyo. Mula na guro control mula na akon madugang. Salamat sa imo abyan nara sa imo share na dugang na naga sige sa imo paano pagamuyo nga may pagtuhid sakto na tuhan tagid ya tuhan tagid nga sabtong kita sa Ginoo buena siya dili sa so in number station nga mag-share sinaga open ang control good morning. Morning control, good morning sa tanan, nga diti kag tanan nga naga-silent monitor, good morning. So ang aton verse nung na-remind naman kita subong na kanta ano lang ang pagtang, ano lang ang pamaagi, no? Pagpangamuyo, ganyan most powerful, no? Powerful way sa pag-istorya sa Ginoo, no? Sa pagpasalamat, no? Sa pagpangayo sa mga atong ilan na no? Mga butang, no? Sa bagis ko nga muyo. So muna lang kanina simple way kung mga muyo ka, hindi mo kailangan man nga ibungga mo or kailangan kayo nga mapasimbahan ka. Ang importante yung sincerity mo ara, no? Ang sincerity mo kanara ka lang sa hilit, no? Kaya silit ang isa ka lugar na magpalipod-lipod ka na, pamuyo ka. Ang iba nga nila, samtang gabiyahe, sige na sa rin nila, no? So, muna lang. Depende na sa ano sa imo kung paano mo na paano mo na pag-execute, pero ang kanada ang bottom line is sincerity mo, no sincerity lang paano magpasalamat, magpamuyo tanan nga butang nga may ara ka kaya tanan na why naman sa iba na mo ano pa ba nga pagi nga mapastorya ka sa Ginoo, no? 2 prayers lang gid ka mo magastorya sa Ginoo. The more nga magpangamuyo ka, no? Nga ikaw lang tao, ikaw lang isa ka lugar, the more nga effective na, no? Ngunit mo na kailangan i-show off sa iban nga ipakita mo gid. Siya din lang, or kung narang ka sa CR, pwede ka mga pangamuyo. Isa ka lugar nga malinong, no? Especially peaceful nga lugar. Why niya yan napili? Sample na pagbugtaw mo lang or before ka magtulog sa gabi, no? Siguro tanan sa ton kung before magtulog sa gabi, no? Tanan kita ka pangamuyo, no? Una bes. Yung pasalamat ta, no? Sa isa naman kadlaw na tapos, no? Nga-safe naman ta. Ikaduwa, guro, sa mga blessings na nabaton ta, sa buong adlaw. No? Lastly, siguro, payo naman kita sa ano, sang pagbansa ita to, no? Sa pagtulog ta, hasta sa buwas, ng pagbugtaw ta, nga ubayan kita ng Ginoo, bantayan kita sa itong amo kapag tulog. So, kung nara na, ano, gina-carry mo na, ano, ang amo na lang mga bagay,
no need ka na reminder. Automatic na pagkaga magkapasalamat kaliwat. Magkapasalamat kaliwat, una bet yung tagaan ka naman ng kabuhi, no? Chance na naman. Ang iba na, nagtulog lang, di abog daw. Ikaw, very lucky ka, no? Although damo ka siguro carry nga problema, pero buhay ka, no? Tanong na balam nila. Basta buhay, may pag-asa, no? So, very lucky ka, nakabugtaw ka sa liwat, no? Tapos, ako palangga sa Ginoo, ako palangga sa Ginoo nga wala sa pinilihan, no? Tanan kita, I'm sure palangga Ginoo. Muna lang, thank you for the unconditional love, for the gift of life, no? Every day gina. Gina, no? So, lang isa nga kung mga butang kita nga mabaton, nga wala tayong expect, pagsalamatan tanan, no? Through prayers, through pagpangamuyo. Kaya mo lang kita ang pamahagi, nga makastorya sa Ginoo, no? Makapasalamat sa iya, sa tanan-tanan, no? Natalan nga butang na kung anong may arang patasubong o anong masubong ang status ko sa atong makabuhi, kinapaslamatan sa Ginoo. So, kung na control, lang ako ma-share. Good morning sa tanan. Salamat sa inyo, boss, mo na-share ng ang dugang sa atong ginatunan sila nga sa atong munang ato ni Armas, pinangamuyo kita. At sa Kristo gani, ginapayang maputol siya na magpulaw ka mo, magpangamuyo ka mo, kaya ang inyong kaway, mga lagas sa inyo, sa munang kinanan mga pinangamuyo kita sa tanan nga Diyos. Na kung kailan na yung aton nga taming na para hindi kita pag-panon sa kaaway, no? Para ma-proteksyonan kita sa kaaway na kung kita mapinangamuyo, kaya mo yun ang aton nga cover sa aton sa taga-kabuhi sa sininga kalibutan nga may na damo sa mga pintasyon, damo sa mga pagkilaw. So, muna ang ating armas, pangamuyo lang kita. Kaya sabto na sa Ginoo ang ating pangamuyo. Tuhan nato. So, any more session pa mag-share? Alam ako day. Batunod ang inyong mga share kiningan ka. Control. Buster, yung agad si mga amigo. Sige, guide lang. Thank you, Control. Unas tanan, salamat po sa Ginoo sa sinabak ko naman adlaw na ginapadya sa akon sa atong tanan. Salamat pang Control sa mga mensahe na gipabot mo sa amon, pati sa imo na kapatid naman kami at nakapaaw naman kami sa among nakalag. Control ay ako ang gamay lang bugang ko dira kada isang verse na dinatag mo sa amon Kulusas. Kami na verse about sa pagpangamuyo, Control. So, ang pangamuyo, Control, mayroon itang tatlo ka requirements na dapat natin inoon aton mangko naton ina ang pagpangamuyo, pagsapton sa Ginoo sa aton. Ang first nga requirements ang amo ang forgiveness, ikaduha faith, ang ikatatlo love. So, first ay mo naton ang kita magpangamuyo, mga kita na ipatawad sa aton mga sala. Agod nga pamatian kita sa Ginoo sa aton ginapangayo sa iya. Kadua, faith, dapat magpangamuyo kita nga may puno sa pagtuo. Tuuan ta ang aton pangamuyo. Tuuan ta kung ano ang ginapangayo naton sa Ginoo. Ang ikatatlo, Control mo ang love. Ang may pangamuyo sa puno sa bugna. Kung wala kaya bugna, hindi pagsapton sa Ginoo. Kung wala kaya faith, hindi pagsapton sa Ginoo. Kung wala kaya pangayo sa kapatawaran sa mga sala, hindi pagsapton sa Ginoo. Control, amoy na ang tatlo pa rin performance na dapat natin panumdumon ang kita magpangamuyo sa Ginoo.
Kay may dugang ko lang control sa John 15:7 nagasiling. If you abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what you will, at it shall be done unto you. Nung kung kita lamang magapabilin at magapamati sa iyang mga pulong, isang anong aton pangayuon, igatag sa atin. Marami sa kong control sa sining adlaw nga ginatag mo nga verse para sa amon. Mula na control mo naton ang tatlo ka requirements. First, forgive. Kadua, pay. Ang katatlo, love. May mo tayo na ang Ginoo sigurado gid magsabat sa aton pangamuyo. Isa pa control ang pangamuyo may tatlo ka karakteristik na. Mayara yes, mayara no, kag mayara wait. Anong yes? Sakto sa Ginoo nga atong pangamuyo kung pinalano na to. Kung bagay gid nga iyatag sa aton. Ang ikaduwa no, hindi pagsakton sa Ginoo nga atong pangamuyo. Kung ina nga pangamuyo, ipabugal naton. Wala sang lugar bala. I-proud naton sa aton na personal. Sigurado hindi ka napagsakton sa Ginoo. Ang ikatatlo, control mo ang weight. Ulat-ulat ka. Ulat-ulat ka kay may mga plano ang Ginoo sa aton kung anong ang iyatag niya sa iyo. Amoy na control ang dapat na ito panindumon. Dapat mga muyo kita, may ara na tatlo, yes, no, wait. Kinalato na itong Ginoo. Control nga may ara kita nga pasensya sa aton nga pagulingon. Magpangamuyuon kita at magpapasalamat kita sa tanan mo diyan. Kaya na control kag madamo gid nga salamat station, salamat gid kag God bless. Salamat sa imo amigo Buster sa imong mataong mga share siningaga sa pagpasanag. So amo gina importante nga matagpaubos sa atong tagsagulingon sa pagpasensya, forgiveness sa atong sisigitawo. So dira mo mabatyagan na kung ang imong nga pangamuyo gina kapag ungkit sa Ginoo sa dira sa iyo. No, amo na ang mga tao nga pinangamuyon yan may ara sa love, pagpatawad, pagpaubos sa gulingon. So isa'y naka elemento sang pangamuyo, no? Amoy na ang iyaran. Prayer is powerful, no? Dapat na isa natin nga huktan sa aton nga adlaw-adlaw ka mga buhi kita gid mapinangamuyo. So amo na tambal mo nga ang atong pangamuyo hindi nga atong napangayo hindi diretso lang nga sa tutong ito sa Ginoo. So may ara gila tatlo giman ka mga iyatag sa Ginoo isgida o angan-angan ka anay o hindi. So muna ang Ginoo nakakita sa sitwasyon sa imong kabuhi. Kung kinahanglanon mo iyatag na sa Ginoo ang imong ginapangayo. So yun naman sister nga mag-share ang control. Morning control. Morning din mo na dito. Mayaga. Good morning sa imo control. Good morning sa tanan-tanan nga ari diri naga-silent monitor sa aton nga frequency. Sa aton nga morning prayer with Bible sharing. So naman ka matahong nga aga ginatag sang Ginoo sa aton kay gintagaan kita niya sang mayo nga lawas kag good condition nga nakabuktaw kita kag kanami gid sang bag-o naman nga adlaw nga ginhatag sa aton. So kanami no kay about prayer ang aton nga topic subong. Ang pagpangamuyo isa gid kadako nga factor naton sa aton nga communication sa Ginoo. Kay amo ini siya ang aton nga dili kita amo ining paagi kung paano kita makipag-communicate sa Ginoo. Kay bisan kita mapiyala naton nga kung kita
magakaluya bisan sa aton nga pagpangamuyo ang aton nga spiritual life galuya man. Pero kung halos gabi aga pagbugtaw before magtulog unahon nato ang Ginoo ang aton nga istoryahon. Pagbugtaw naton sa aga antes kita maghimo sa aton nga mga likoton inistorya ta naman ang Ginoo. So kanami kay mabatyagan din naton ang aton nga close nga relasyon sa Ginoo. Kag intsakto na nga sa pagpangamuyo dapat ara gid ang aton nga presence of mind bala. Wala sa may nagadisturb sa aton nga panguna-una. Managaning hambal niya nga magpangamuyo nga may pagpasalamat kag samtang kita nagahimo sini bantayan naton ang aton panguna-una. Kay base bala nagapangamuyo kita, wala ang aton konsentrasyon sa Ginoo. Kag wala ang aton konsentrasyon nga aton gali ginaistorya ang aton nga amay. Ang aton nga ang Ginoo nga mo ang buhi naton nga Dios nga aton ginalagaran kag ang matong salandigan sa tanan-tanan. Gapamangamuyo man kita pero kung ano-ano ang unod sa aton nga panguna-una. So, amo na nga diri nagapaandam sa sini nga verse, ginapaandaman kita kag gina-remind kita nga kung nagpangamuyo kita ara gid ang aton nga sincerity nga siya gid ang aton nga ang unod sa aton nga tagipusoon nga nakipag-istorya kita ara ang aton nga panumdumon na ginaistorya tayo ang aton nga amay. Kay parehas man bala nga kung ginaistorya kita sa aton nga ginikanan kag sa aton mama or papa, kung wala kita yung nagapamati, hindi man siya manamian, makig man siya, amo man ang Ginoo. Kung nag-istorya kita sa iya nga wala man lang ta sa daw, wala lang, hindi man nakamuot ang Ginoo. So amo na nga mabinantayon kita dapat sa aton nga panghunahuna nga kung kita nag-istorya sa nakipag-istorya sa aton nga amay, ara gid ang aton nga presence of mind gid kita. Nakabalo kita kung sino ang aton ginaistorya. Nga wala kita sa kung ano-ano pa nga paminsar, kundi nga lyric gid kag nangin sentro gid sa iya. Kaya ang Ginoo kita niya ano man ang unod sa aton nga tagipusoon. So kanami isa gid kada ko nga reminder about sa prayer nga kung kaisa man hambal ta bala nga sige nga makapangamuyo lang ta, tama na, pero diriya ginatudlo nga mabinantayon kita sa aton pangunahuna. Magpangamuyo nga may pagpasalamat, pag samtang kita nagahimo sini, mabinantayon kita sa aton pangunahuna. Syempre, ang aton pangunahuna, damo sang nagadisturb, kag ilabi na gid ang kaaway, damo i-inject sa aton kung ano nga mapinsara naton, pero nagapangamuyo kita, may nagasulod nga kung ano-ano sa aton paminsaron, sa dula na kita sa aton konsentrasyon. So, ini gina-remind kita diri nga dapat ang aton nga concentrations kung kita nag-istorya sa Ginoo kay amo lang ni ang way naton kung paano kita mapabakod ang aton nga relasyon sa Ginoo. Amo lang ni ang aton pamaagi nga makaistorya kita sa Ginoo, nga ma-share naton tanan ang aton nga emotion, mapagwa naton tanan ang aton nga emotion kung anong ara sa aton nga balatyagon, mga kabug-atan, mga problema, kung ano man dira pasalamat. Amo lang na nga way nga aton ina nga mapagwa paagi sa prayer. So dapat kung mag-pray kita, ara gid ang aton nga presence of mind nga kabalo kita kung sino ang aton ginaistorya. So hopefully nga ini makahatag man sang kasanag sa aton tanan nga nagapamati nga ang prayer hindi lang kay basta-basta lang kita makapag-pray, okay na. Dapat ang sincerity ara gid kag ang pagpasensya ara nga kung may ara kita ginapangayo sa Ginoo nga hindi dayon mahatag bot silingon hindi pa na siya amo ang will sa Ginoo o mahulat kita kung ano ang pamaag kang will sa Ginoo kay kabalo ang Ginoo nga aton ginapangamuyo nagakadapat ina para sa aton or hindi. So amo lang ma-share ko control. Good morning sa tanan kag God bless us all. Salamat sa imo Desubiri, sa imo na share ng mga tao na sa siningaga. Nagpa-encourage sa aton
mapatig ka mo. Ako na-experiencehan ko man ako sa una, sa daw medyo nagharap ang kubla sa Ginoo. Kailangan galing matsyag mo kung hindi ka sa pangamuyo gali. Malakad ka sa labi mo, magkalakad ka, panakot ba kasi ng problema lang, gawabalay mo. Maglakot ka, parang lamang yung trabaho mo. Hindi ka pangamuyo gali, kalaway gali sa mga pamatsyagan. Do hindi ka mapasakala, maganubla ka pantang, no? Nagakuan ka, nagatabo ka sa lulod nga hindi maayo sa imuuan kung wala ka sa prayer gali namin gali kung nagpapangamuyo gali nga antes ka magbuha sa mo panimalay namin gali ang matsyag mo, no? Do may giya kabla. Do batsagan ko diyang Ginoo ara sa imo ang iyong pangamuyo sa iya, giyahan ka sa Ginoo sabat niya. So marami nga kinahanglan kita magpinangamuyo sa ganyan. Bilang kita mga tumulo, amo ginaton niya kapital sa atong espirituhan nga kabuhi. Mga pinangamuyo. So, in the more station, may ara pa na mag-share ni Aga. Ari lang ko di. So, agumang ka di ba? Wait lang. Good morning sa mga kontrol, good morning sa tanang-tanang news station nga Ari salamat sa Ginoo sa sinaga sa pagpadayon naton sa pagtuon sa iyang mga pulong. Daghan ini nga pulong ini nga universe nagahatag ini sa aton sa guidelines kung paano kita magpangamuyo sa Ginoo, kung paano kita mangin mapasalamaton sa Ginoo. Kaya ako na halos ang tungtungan na naman hambal naman sa tanan. So ako gusto ko na i-share ang ako mismo personal na experience about sa pagpangamuyo. Isang una, isang hindi pa kuya tutong bigas Ginoo, pangamuyo man ko. No? Pero pangamuyo pala yan nga kung anong wala sa akon, diretso lang kuya pangayos Ginoo. No? Sige na ay wala ka customer, Lord, dahil ko customer. Daw hawat-hawat ng amon nga bugas balay, Lord, dahil ko customer, kaya wala akong bugas. Diretso ya balay ang pagpangayo. Yun ang natingala lang kung wala pala ginasabat sa Ginoo. Kung nangamuyo man ko gina, kung nagapi na lang daw, zero gig ko, may customer. No? Sa ulihin na nangin tutok na ko yung Ginoo. Especially yung nagabasa na ko yung Bible, kapamati na ko yung sa Luming Bible. Dili ko nabasahan ang pagpangamuyo dili amoni ang isa sa mga guidelines ang aton nga bersikulo ng gindalas ko nga nagasiling diri magpadayon kamo sa pagpangamuyo may pagpasalamat sa Dios, no? Kung silingon ang aton galing na pagpangamuyo inang una gitaya magpasalamat sa Ginoo, no? Pasalamat kita sa Ginoo, silingapi kita nga Lord, salamat sa sinabago nga kabuhi na gituga mo sa akon sa mga adlaw. Kag salamat man sa grasya na ginhatag mo sa akon sa mga nakaligad na nga mga tinuod sa akong kabuhi. Kag salamat sa tanan ng mga tao nga gingamit mo man para sa akon. Kag amo na nabalay ang pagpangayo mo naman sang gusto mo ya mga pangayuon, no? Okay, sumugod sa to sang amo na iya ang ginahimo ko nga una din ko yan nagapasalamat sa bagong kabuhi sa mga grasya na ginatagya sa akon kag sa mga pagsabat niya sa akon hindi pangayo. Kumbaga ang akon niya nga pagpangamuyo daw na ano ko na yabla, napasunod ko na kung anong una, anong sunod, ano ang katapusan. Isang amo na ginahimo ko kanami bala kay kinasabat sa Ginoo ang ako ng pagpangamuyo kay natungod niya may pagpasalamat una, no? Kag nagabantay ako magpangamuyo ganito kapangita ko na sa malinaw nga lugar, bisan ganin sa klinik na isulod ko na sa isa ka room nga wala sa customer ka ako na timing ko na nga hindi magahod ang area, no? Ako na pag-conmuyo po. Tapos, wala pala sa makadistract sa akon.
nga maistorya ko gidya ang Ginoo paagi sa akon nga panguna-una. Wala ka tigap ang akon nga bakba. Pero ang akon nga una kag tagipusoon communicate sa Ginoo. Amo nang akon nga pag klase nga pagpangamuyo niya ang pag-communicate ako sa Ginoo. Kanami kay ginaistorya mong Ginoo paagi sa imo nga panguna-una kag ang unod sa imo tagipusoon amo na ang nagadikta sa imo panguna-una nga pag-communicate sa Ginoo. Kanami kay ginasabat jagid ang ako nga pagmuyo. Ti halinan sa to kada ko pagpangamuyo ko amo na nang ako nga kinahimo, no? So amo lang na ako nga ma-share control sa subungaga ang ako niya nga personal nga na-experience ako niya pagmuyo. Damo nga salamat ka. Good morning, Mr. Salamat sa imo amigo amang mangga sa imo na share sa ringaga. Siyo gaba sa tugang, no? Gaba sa imo mga experience kung paano ikaw gisabat sa Ginoo sa imo mga muyo. So muna manangat niya kinalanon. So muna sa panggit nagaulat sa Ginoo. So palikod nun nato ng ating tagsa kagalingon sa pagulat sa Ginoo kinahanglan kita magpinangamuyo kita sa iya kay ara ng Ginoo malapit na lang magkari. So dapat kita nga mangin anda kita sa tanan nga mga butang nga mag-aagi sa aton siya na kalibutan, no? Yan na kita magpinangamuyuan kita kay amo lang lang aton kapital armas naton sa aton sa pag-alagad sa Ginoo. So, last final call ko, kung may harap pa nga magtugang, bonus, kung may harap pa. So, halos nakashare na giman siningagang at mga modulators. So, ako kaya pasalamat sa inyo tanan, sa inyo mga share siningaga. Kabay Ginoo papakamayo sa aton. So, amoy na ang aton nga talakayan siningaga nanungod sa pangamuyo. Amoy na ang kadako gali sa mga pribilehiyo kita lamang pinangamuyoon, no? Bilang kita mga tumuluog kag mga alagad sa Ginoo, no? Amo nang aton armas, amo nang aton nga dapat nga saligan sa aton tagsa pagpangabong sa kabuhi sa ang mga sa aton nga kapabuhi kita sining kalibutan. So amo nang aton kapital sa aton nga kagalingon. So sa atong kilangdan, siguro magakuha lang kita sa mga request ninyo, mga prayer request sa siningaga. So, ginabatong ko dire kung sino dira may mga request siningaga. So, ari lang ko dire kung sino may padala sa pangamuyo, pagpasalamat, ato nina idalon sa Ginoo siningaga sa pangamuyo. Brake control. Buhay lang mag-abagnay. Prayer request mi nga kabay nga magmayo ng lakat sang amon niya masahian magmayo ng ingkamanay para makatustos sa kinanglanon sa adlaw nga tanan. Damat si mo ugnay si mga prayer request. Ada pa? Oh, may prayer request na. Sige, ano ba sa bro? Pangamuyo lang kita sa ang prayer request ko na kabay pa nga kon amo gid man ni ang vaccine ang way nga solusyon sinitanan nga matapos ng pandemic. Kabay pa nga pagi sini sabton sa Dios ang aton nga pangamuyo. So pagpray lang ba nga kabay nga ang vaccine nga amo gid man ni ang instrumento bilang matapos na ang ini nga pandemic. So wala na bro nga kabay pa nga ang vaccine amo na gid ining instrumento nga matapos na initanan kay amo ining ugat sang pagbagsak sang ekonomiya tanan-tanan nga mga businesses apektado bangod sining dako ang krisis kabangod sining pandemic. Nga kabay matapos na ning pandemic pagi sining vaccine kun amo gid man ining instrumento sa Ginoo kabay pa. Salamat.
Nara pa magdala sa pangamuyo. Wala ko man siguro, no? So, salamat sa inyong mga requirements sa singaga, ipadala sa pangamuyo. So, ato nila dalon sa akong pangamuyo siningaga. So, ipamtala ito natong tagsa galingon, pangamuyo kita, amay namon nga langit noon sa siningaga. Kami gini nagadalaw ka nagapasalamat sa imo, sa siningatiod. Kabay Ginoo siningaga, mayara kami subong nga ginapadala sa imo, tira sa imo sa trono sa bugay. Ilabi na Ginoo sa muntag sa ka mga auditor siningaga. So mayara kami nga mga padala dira sa imo, na kabay Ginoo nga muntag sa ka mga gina-request kabay ka baga sabat Ginoo siningaga. So ang among panimalay, ang tagsa ng mga panimalay Ginoo, kabay gid ikaw makamaayo sa among tagsa-tagsa ka mga pamilya, among tagsa ka mga panimalay. Ikaw Ginoo magatipig sa among kabuhi, magabantay sa amon, magagiya sa amon sa mga maayo nga butang na dapat namon Ginoo tumanon, nga mangin maayo kami sa iban. Kadala man namon sa imo Ginoo amon problema, labi na gid sa amon nga mga pangitanan. Kabay Ginoo nga ikaw gid magasabat sa amon mga ginapangamuyo sa tungaga, nga tagaan mo kami liwat sang mga maayo nga mga pagpakamaayo nga way na masudlan Ginoo. Labi na gid sa amon nga mga trabaho nga maayo kami, magamaayo nga amon tagsa ka mga pagitanan. Salamat Ginoo sa imo kaayo gyapon sa imo, sa imo kaayo sa amon. Ilabi na gid sa amon mga napangabay karon nga aga. Ilabi na gid Father Mugani ang request nga kung mo man Ginoo ang natuyo nga ang vaccine magpa normal sini nga pandemic Ginoo. Kabay nga tuduan mo kami kung paano kami Ginoo ang giyahan mo kami kung matuod ini Ginoo, imo kabubuton ini. Kani salamat Ginoo sa imo namo ginatugyan ang mga taranamon nga mga bunuot ng mga problema. Kay way kami Ginoo sa ramay mo, ikaw gid lang makasulbar ini tanan. Kag pagkamayo kami tanan Ginoo siningaga ang tanan nga modulator, pud sila kapalamati, naga-silent monitor. Isa lang kami pagbuso mo bendisyon, pagpapakamaayo siningaga. Kabay nga mangin sa ini kakalipay namon sa amon kalag nga alagad kami sa imo nga mga pinangamayon kami dira sa imo nga magalig-on ang pagtuo dira sa imo Ginoo. Kag salamat nga gitpatawan mo amon mga kalapasan, kag salamat sa mga pagpakamaayo nimo nga amon na nabaton adlaw-adlaw, hindi man sa taan nga kundi wala man ito kamayo sa gyapon Ginoo. Pasalamat kami sa imo dira. Kag salamat sa imo bugtong anak nga nagpangmatay sa cross sa Kalbaryo, nga nagbuhos ang iya dugo, patawad sa among mga kalapasan na ginimo namon sa imo dira. Salamat Ginoo sa imo kaluoy kag kaayo pagugma. Amon tanang ginatugyan ang tanan sa imo, wala kami sarang may mo. Amon ini ginapasalamatan bangod lang sa hamili nga ngalan ni Hesus amon luwas. Amen. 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 Good amen. God bless us all.